Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. As of now, kay kada sigid gyapon sang spread sang COVID, kag wala pa gid kita sang definite nga management, kag ang kadamo sang patients nga vary from mild to severe cases. So mas maayo gid gihapon nga magpa-immunize kita para man actually sa aton nga kaayuhan as well as bulig man sa community para hindi mag-spread pagitapat ang COVID. Kapin pa sa Subo nga may mga UK variant, may South African variant. So mas manami gid nga protektado kita. Kung actually hindi lang para sa aton lawas gid ang aton nga paminsaron permi, maski bulig na lang gid sa aton nga pamilya para nga kung kita ang nagagwa, gwa pasulod sa aton nga balay everyday kapin ko nagaobra. So hindi kita kabalo kung sinong aton nga ma-meet up along the way nga basi bala asymptomatic. So at least kung nakapa-immunize na kita, protected man ang aton family sa pagpauli naton. But otherwise, mas kinaka-immunize, mas maayo gid nga ang precautionary measures naton i-maintain gid, wearing of mask, face shield, and social distancing pa rin. Sa subong, kay ti ako mismo naka-inject na wala gid ako sa may gimbatsyag. So mas maayo gid gihapon nga makapa-immunize kamo kay habang wala pa gid kita ganisang definite gid nga absolute treatment for the COVID. Actually may ara sa mga bulong kami nga ginahatag for COVID patients, but then hindi siya 100% guarantee gihapon to protect you from the severe COVID experience. So maayo lang per me nga kung ma-infect, mild lang or asymptomatic, but what if mag-severe? Very expensive gid masyado ang treatment for COVID, considering nga ang bulong mismo nga ginahatag kamahal na plus the risk mahatag naton sa aton bala nga family. Kaya one person, one individual nga maapektuhan sa COVID, bilog nga pamilya gid ang apektado. So quarantine kamo tanan. So ang mga nagaulobra hindi man nakaobra kay naka-quarantine. So economic wise mas maayo gyapon nga magpa-immunize. So mas maayo gid nga ang person mismo ready magpa-immunize. Kumbaga you're willing voluntarily to submit yourself for immunization. Kay kung ikaw mismo ang willing, do wala gid kadamo sang simptoma ikaw nga mabatyagan. Unlike siguro sa mga news na nga makita naton kay nagadugang ang duwa-duwa, kung gadwa-duwa ka do kadamo man sang gaguluha nga mga unwanted nga side effects. Actually, after sang pagbakuna, wala, pamahaw ko siguro. wala gid ko sa making batsyag or anything. So, wala ko sang manaming i-advise gid. Pero siguro mas nami magpa-immunize kung together with a friend para nga at least may support person kabala. Actually, siguro ga-matter siya in a way kay ang Sinovac, inactivated gid siya ni nga virus. So both singa nun COVID-19 virus gid ni siya pero inactive na siya. So that's why amo nang pwede na ma-inject sa aton nga body. Pero ang sang Astra, vector mediated ni siya nga vaccine bali from chimpanzee. So sa studies, kanami man sang outcome of both vaccine. Sa mild, sa Sinovac, ang coverage is of 50.8, pero sa moderate, nasa 78, sa severe cases, 100% gid siya. So, pero ang ilang studies, nakabase pa lang sa 18 to 59 years old. So, for the seniors, though medyo amo na siguro apprehensive pa ang iban. Pero ang sang Astra, mataas ang ilang vaccine efficiency, so from 84% to 100% man sa severe cases. Yun, but otherwise pareho sila actually given in 2 doses, 4 weeks apart ang immunization, but kapag na-receive na ang second dose, 100% gid ang ang protection na ma-offer. Sa mga worried pa magpa-vaccine, actually mas maayo siguro paminsaron nyo na lang ang bulig na lang gid sa family ninyo plus sa community as well.
kay kami nga mga healthcare workers, ready man gid kami nga magbulig sa mga pasyente nga nagasulod sa hospital abi, hindi gid kamo namon pagpabayan. But then, mas maayo gid gihapon ang prevention. So, di ba, as the saying goes, prevention is better than cure. So, long before, since last year, almost a year na sa subong, gida pangamuyo gid naton nga makakam up ang mga experts sang vaccine. So, arin na, nag-abot na ang vaccine, available na gid katama. All you have to do now is just to decide na magpa-immunize. No, para protection sa imo kaugalingon, sa imo pamilya, kag sa komunidad man.